This public service content is brought to you by Grace Pharmacy. Isa ka grupo sang extreme motorcycle riders nagasaka sa mga kabukiran sang Negros. Hindi lang para sa adrenaline rush kundi para man magdulong sa mga bulig sa mga nagakinahanglan. Ginasaka nila ang mga kabukiran para magpangdulong sa mga school supplies pati na ang pagpanagtag sa mga modules. Aton saksihan ang pinasahiing adventure sa Baganihan. Ang mas exciting kag challenging at trail ride ang hilig sang katapos ng Extreme Trail Riders Association Negros ukon kilala nga Extra Negros. Halin sa mga mabato nga suba nga talabukon. Pilas kag mga lasang ang sarang nila malabot. Pero hindi lang pang adrenaline rush ang ilang biyahe. Sa ilang pagpanglugayawon sa kabukiran, dala nila ang mga bulig, mga grocery items ug mga school supplies sa malabyan nila nga mga pamalay kag eskwelahan. Importante hindi mawigit ang pagkaon. Bali mag-upload kami, makita namon ang sitwasyon sa kabukiran, ang pareho na sila sa mga kabataan, sa mga tanom. Kag tumimagyan kami daw isang may nabatyag bla para sa to sa Castellana sing nagligad. May bata to nga nagabuslong mata. Tigin buligan to dayon namon. Sang nagligad lang nga weekend, nagpalabot man sila sang school supplies sa mga estudyante sa Balasyang Elementary School sa Banwa sa Murcia. Labi ini aging kalipay kaging pasalamatan sang ilang mga benepisyaryo nga kabataan, ilabi na sang pamunuan sang eskwelahan. 1997 sa natukod ang grupo, si Cesar Tupas nanging kabahin na sadto sa mga nagalid sa mga trail riders. Istorya niya, masami hindi mapaiway ang peligro sa ilang ginaagyan. Pero bangod man sang malawig na nga pag-updanay sang mga riders kag sang nagabaskog nila nga relasyon sa mga nagapuyo sa kabukiran, halos naging mahapos kag mas makalilingaw ang ilatag sa ka mga trail ride. Kaya ko, NGO worker, ako ni Ria Primit, just muma. Di mga upload niya, ay niya problema sa ako niya. Anong ruta-ruta, dyan mo na Mudang maruta ko nga ito sa kwa, sa NGO work ko. Paruta ko man sa ila. May pag-survey nila na tanan. Tinanamian sila. Ako so nagit ang guide sa ila. Sa permiro, ginamay. Yung guide ko na permit ko pag-ukit sila kung tingin ko labot. Sa nakasuksukan. Sa ginagyan sa mga rebelde. Sang nag-peak ang pandemic, ang katapos ng Extra Negros ang nagserbi man nga tagadulong sa mga module sa mga estudyante, ilabi na sa mga yadtong hindi na malabot sang ila mga manunudlo sa Banwa sa Murcia. Nag-drop kami sa mga module sa eskwelahan. Kaya nga alos na ganda sa amon. Nagayo. Mga stakeholder mga kami sa school sa Murcia. Sa diin ka mga barangay, usually nakaservisyo nga mo na. Sa Miguel, sa mga tawan, mga bukid dito sa Murcia. Oo. Gahay pag kami kung kuhan, ang delikadong manalan, damlog, dulugon, baton, gahay pa kami sila. Na mo na lumitan sila sa kuhan, ng mga ruta ko na. Kasi kung hindi na rapor mo, lang, may talang, may kuhan. May kapakao pa sa mo yung mga tabalay. Madamo naman sa mga nangin ka-partner ang grupo sa mga nagkalain-lain nga organisasyon na nagapatigayon man sa outreach program sa mga kabukiran sa probinsya. Para sa grupo, mabudlay man ang ilang ginataris nga alagyan, pero nangin mahapos kag nagamagan ang tanan kung makita nila ang yuhom sa ilang mabuligan sa mga alagyan. Kami, wala kami pundo, bali sang inihaw, sinagligat ni Watinoeg, ga-fundraising kami. Ga-concert purakos, dinner purakos. Okay. Kaya mo na yung makita namon, ginabulig namon sa tree planting. Kung ano nga amon manitin. Pareho sinising natabo, na gano kami sa eskwelahan, kaya mag-agi kami sa mga area nga ginagproda ng mga kabataan ba daw, makita mo daw ang mga bag nila, mga notebook, hindi mo kami sa
Trail Puracos. Sa Oktubre, natala na magahiwat sang anibersaryo ang grupo, kag tuyo Manila makigbahin sa mga aktibidades sang Mascara Festival sa Bacolod. Kabahin man sila mga advokasya, ang pagpangapin sa palibot, pinaagi sa cleanup drive, kag mangrove planting activity. Kung magmaskara naman, may maskara ride kami na. Maskara ride Puracos. May ginatagan mo ito na mo ng ispilaan. Nga kami na nag-help na sa kapon ng mga program. Tumaga, kung nandang damatag ng ispilaan, parang matigayon na naman ng maskara ride. Ang tanan ng rider, Iloilo, Norte, so tingob na. For 25 years and counting ng amuni ang nalabot nyo. Kanami man nga nagabulig naman sa mga tao sa palibot sang kabukiran. Kag naka-enjoy pa ride. Okay, enjoy para. Para sa grupo, ang trail ride hindi lang naging paliwaliwa, kundi pamaagi man agad bisan paano makabulig sila nga makapamiyantian ang mga kubos sa kabukiran. Hindi mo kinahanglan mangin gamhanan o kon may ikasarang agod makabulig sa imo isig katawo. Bisan ako o kon ikaw, pwede mangin baganihan. Ako si Nico Delfin, magadala sa mga istorya sang paglaom kag pag-asa sa kada simana. This public service content was brought to you by Grace Pharmacy.